Kag yari naman ang pampagood vibes nga pabalo namon sa inyo sininga weekend. Matugnaw, matinaw kag ice cold ang tubig sa sininga Busay. Ang tubig gikan mismo sa kagulangan sa Northern Negros Natural Park. Mga isa ka oras ang drive halin sa Bacolod. Malabot na ang Eco Park nga nahamtangan sini. Mga pilalang ka-steps, sarang ka na makatusmaw sa tubig sang Busay. Ining aton kadtuan buwas sa tripping ni Roming at 9 a.m. Kag sa bida sang liga, isa ka Bacolodnon nga basketball coach kag trainer nga naging waiter sa resto karon may kaugalingon na nga sports academy sa abroad. Kabahin siya mga players sadto. Nagaserve karon nga import players sa mga national ug international ball club competitions. Aton siya nga kilalahon sa bida sang liga sa Sunday.